akon nga kusog. Sa Shane Herb Plus Capsule, dako nabulig mo sa akon. Full charge ako. Ang Shane Herb Plus Capsule, mabakal sa pinakamalapit nga farmasya o kon butika sa inyo lugar. Ang detergent mo ba tumatagal ang bango even after 24 hours? Kung hindi, edi magpalit ka na. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa montalam nanda mo bisita, langaw-langaw ulod tiyangao kag iban pa. Gasakit ang ulo ko sang ugtas, ganigin sogo ko si tatay nga. Maspray na tatay, sige haspray tatay, kingpin kagis mo, talamnan protektado. Sige haspray tatay, sang kingpin kagis mo, sa kingpin kagis mo, ang patubas sigurado. Ang Kingpin Kagismo, eksklusibo ang distribute sang Jensen's Philippines Incorporated. Kag mabakal sa mga agricultural store sa inyong lugar. Sa dugang nga informasyon, magtawag kay Ramil Nacionales, cellphone number 0919-3677549 or 0998-9826-517. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang mga matahong kasugbon sa ngato nobela sa kahanginan. Fantasma, Season 2, dirigi hapon sa aton palatuntunan, Ombra. Musical scoring Elmar Bayan-Bayan, special sound effects Jimmy Belonio, ginsulat kag sa idalom sang direksyon ni Esther Belbatis. Ginadulot sa inyo sang MBC, Manila Broadcasting Company, DYEZ, sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Radyo News Flash. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 10:35. Ang oras ginadulong sa inyo sang Scant Marketing. Taghimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen, Panyawan ukon manunggal liniment, Celebrity Kojic Soap, kag Celebrity Beauty Soap. Oras gindulong sa kaalwan sang Life Extension Vitamin D3, ang rekomendado sa mga medical doctors nga vitamin hormone for longer life. Dunkin' Donuts, pasalubong ng bayan. Oras ginadulong sa inyo sang Downy. Sa best ever Downy, bilis sa lispawis at long-lasting ang freshness up to 24 hours. Sa mga balita lokal, investigasyon ginapanawagan sa NUJP Bacolod angod sa pag-strafing sa puloy-an sang local radio broadcaster. Bacolod Bishop Patricio Buzon nalakip sa 8 ka mga Pinoy nga napilian ni Pope Francis nga magtambong sa Synod of Bishops sa Vatican sa maabot nga Oktubre. Sa mga nagapangunang nga balita nasyonal, landslide nagluntad sa probinsya sang Cebu, 6 ka mga balay natabunan, 3 ka mga tao kumpirmado patay. Kahalitan sang Bagyo Umpong sa agrikultura kag dalanon naglabot sa kapin 19 bilyones pesos. 16 ka mga alkalde ginaimbestigahan sang DILG angod sa ila kawadon sa presensya sa tion sang paglaslas ni Bagyo Umpong. Masobra 170,000 ka mga daan nga jeep target i-junk sang gobyerno sa tuig 2020.
Detalye sa nga mga balita mabatian sa pagpangalagad sa Aksyon BBB o pagki-Aksyon Rex Cantong. Aksyon Dorel Cabato para sa Aksyon Radio News Flash. Ini nga balita ginadulong sa inyo sa kalumansang Santon Plus. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ang ini nga balita ginudulong sa kaalwan sang Tanduay Light. Tanduay Light, ang gaan pag may kasama. Ang ini nga bayan ginudulong sa kaalwan sang Life Extension Vitamin D3. Ang rekomendado sa mga medical doctors nga vitamin hormone for longer life. Aksyon Radyo News Flash. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, last Jen, 37. Ang oras ginadulong sa inyo sa Newset. Sa grabe nga sipon, mag-Newset. Talong proteksyon sa hawa, kumpletong ginhawa. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ang oras nga inyo nabatian, dulong sa inyo sang MaxVet with Triple Max Power, pamaskog lawas, pangontra sa sakit, kag pagpalangga kay misis, kay iban gid kung may ara na pamilya. MaxVet. Life is what we make it. Mga anak, ari na si Mama. Ari na ako. Nga nagpakita ka pa sa amon. Napulo ka tuig mo kami nga ginbayaan. Karon, may guya ka pa nga mag-atubang sa amon? Mga anak, mapaatag ako. Wala ka sang dapat ipaathag sa amon. Wala ka sang pulos sa pasis ang ilay. Hindi ka namon kinahanglan. Ginakaugtan ka namon. Maayo pa nga napatay ka na lang. Mama, sa diin ka, tinagka ka ginasambit sang iya mga anak, nga ginakaugtan siya. Mama, sa diin ka, isa naman ka matahong kag makatalando kasing-kasing kasaysayan diri sa aton nobela sa kahanginan. This is my life. Sa kasaysayan. Mama, sa diin ka, isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, DYEZ, sa Bacolod, Aksyon Radio. Doktor Pinoy, Health Watch. Angina, isa ka termino nga ginagamit sa chest pain kag isa man ini ka semptoma sang coronary artery disease. Ang semptoma sang angina pectoris amo ang chest pain, ang pagpalanakit sang abaga, sang liog, sang sagang, sang butkon kag likod nga may dala nga chest pain. Pagpalanuka, pagpalamuypoy sang lawas, pagkakabos sang ginhawa, palamalhas kag paglingin sang ulo. Ang kabangdanan sang angina amo ang pag-reduce sang blood flow sa imo nga heart muscle. Ang imo dugo nagadala sang oxygen, bangod ang imo heart muscle nagakinahanglan sini. Pero kung ang imo heart muscle hindi makakuha sang enough nga oxygen, amo ini ang kabangdanan sang condition nga ginatawag ischemia. Ang masami nga kabangdanan sang pagnubo sang blood flow pakadto sa imo nga heart muscle amo ang coronary artery disease. Ang imo mga kaugatan sa korason mahimo nga nagakipot bangod sa mga deposito nga ginatawag plaques kag ini ginatawag nga balatian atherosclerosis. Nga ang tawo may ara mataas nga risgo sang angina bangod ini sang pagpanigarilyo. Dala na diri ang deposito sang kolesterol bangod sa imo ginakaon sa ginahaklo kag ginainom. Ang diabetes nagapa-increase sang risgo sang coronary artery disease. Isa pagid kakabangdanan amo ang history sang heart disease. High blood pressure, high blood cholesterol. Ang hinali man nga pagsaka sang stress mahimo nga magapalala sang angina.
Gani sa aton nga mga kauturan nga nagasuffer sang amo sini nga klase sang problema, dapat buligan naton ang aton korason nga makasupply sang dugo kag oxygen. Bangod ini, mabuligan ang aton bilog nga kalawasan. Pinaagi sa pagtumar sang Dr. Pinoy Squalene Capsule. Ang oxygen nga ara sa Dr. Pinoy Squalene Capsule amo ang may pinaka-powerful kag primary role para sa aton ikaayong lawas tungod ang tanan nga proseso sang aton metabolism gina-regulate sang oxygen. Ang mga body wastes kag toxins ginatunaw sang Dr. Pinoy Squalene Capsule. May ara sang omega-3 fatty acids kung sa diin amo ang nagaprotekta sang aton korason. Dr. Pinoy Squalene Capsule. Dr. Pinoy Squalene Capsule. Ginpamatud-ana sadto pa. Kamot ng kamot. Baka naman kasi ang soap mo. Puro pampaganda lang. Buti pa ang soap ko. Centrum Plus Herbal Soap. Ang Centrum Plus Herbal Soap ay may mangustin na nakakatulong magbawas ng pimples at may antioxidants na maaaring makatulong for anti-aging. Centrum Plus Herbal Soap. Hindi lang puro paganda. Centrum Plus Herbal Soap. Hindi lang pampaganda. Protektado ka pa. Tag-ululan na, uso naman ang sibon, ubo, kag hilanat. Doble ang tsansa nga magmasakit ang mga bata. Tsakto ka, Gid. Judy ang Santos Agoncillo ini, mamis. Nagpapaalala na dapat laging protektado ang ating mga anak. Bigyan sila ng Selene Plus. Ito lang ang may Zinc Plus technology. Ginagawang stable ang vitamin C and zinc, kaya buong na-absorb ng mga bata. Buo ang proteksyon, tulong panlaban sa sakit. Kaya kahit maulan at uso ang sakit, doble protektado siya ng pag-aalaga mo at ng Selene Plus. Walang tatalo sa proteksyon mo at Selene Plus. Unilabian, ascorbic acid plus zinc sulfate monohydrate is the generic name of Selene Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Nak, nga pirmi may mancha imo uniform. Pirmi na bunyagan, abi nila yabag o. Hambali sila sang tuod, daan na ina. Kibot ka mo? Sino ka? Ang Tide Announcer. Maayo kay nagka-Tide mo, mama. Puti nga daw mas bago sa Tide. Base sa consumer law. Kami inventor, nagasaka panaog ang akong blood pressure. Gintilawad ko ang Dr. Alfred Pure Mangustin Capsule and Tea. Maayo na ang akong pamatsyag. Salamat, Gin. Kung nilabhan sa Pride Bar Blue, ang puti nga bayo, mangin. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwede nga hindi na ako maglugong, anyel o bleach. Kaya ang Pride Bar Blue may power whitener nga nagasuksok sa kada hibla. Gani ang bayo kis na puti, kag mahalong pa sa kamot. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Hindi lang puti, kis na puti. Pride Bar, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa maskara mabisita pero may allergy ka. Irasal lang gusto ko kaunod pero permi ka na gatsyaga. Achoo! Kanugon sang piyesta kung off ka sa makapatuyo mo nga allergy meds. Pero sa Alerta, on ka. May Alert ka formula. Less drowsy na, naga-epekto dayon sa sunod sang 15 minutos. Sa maskara, marapa, inasal, ma-enjoy, permi kaon, pangod sa Alerta. Trusted quality healthcare. Unilabian. Loratadine is the generic name of Alerta. If symptoms persist, consult your doctor. Alerta for allergies? Take Alerta. Alerta, alert ka. Funny how a lonely day can make a person say, what good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life. Till I look around and see this great big world is part of me and my life. This is my life. Kagkaron, sa kasugpon sa gato nobela sa kahanginan. This is my life. Saya kasaysayan. Mama, sa tiin ka. This is me. This is my life, and I don't give a damn for lost emotions. I've such a lot of love I've got to give. Let me live.
Chay Dayang, ikaw? Kilala mo, Idna? Oo, Chay Lili. Taga-amon sa bayaso. Ay, sus! Ay, siling ko gani nga ikaw, Idna, eh. Chay Dayang, ari ka man diri sa Masbate? Ay, oo. Nagpangumpra kami sa dalago nga isda nga dalalon sa Manila. Uy, ikaw, ay ano, kamusta ka na? Ay, sus, naman, ka na gali. Wow, kadako na sang tiyan mo, ho? Asus, tingala ko man nga wala ta nakamakita sa bayasong. Ari ka gali diri sa Masbate? Ako ang tiya siyang napamana ni Idna, si Arman. Arman? Ay, anay ka. Hindi ba lang nga si Arman? Paryente ninyo? Hala, anong natabo nga siya ang napamana mo? Ano? Chay Dayang, ang matuod. Hindi namon paryente si Arman. Ay, amo bala? Mangani paryente maasawahay? Kalain sinaiya. Di bla, pila na kabulan nga wala ako makapauli sa amon, Chay. Kumusta na dito? Maayo-ayo na dito, subong. Ang nagadumalas ang kuprasan, amo ng utod ni Agata. Si Day Amanda ang ilo ni Samuel. Ha? Nga, Chay, sa di na si Day Agata. Ay, wala ka gali kabaluhaw? Sang ano, Chay Dayang? Patay na si Day Agata. Ha? Ginsulod siya sang makawat sa ilabalay, kag ginpatay. Diyos ko. Mga kwarta kag mga alahas ang nakuha sang kawatan. Ginkawatan si Day Agata kag ginpatay? Oo. Ginlampusan siya sang kun ano sa ulo niya kag nahubsan sang dugo. Kag aga na siya nasapuan. Mga alas 2 siguro sa sang kaagahon ginsulod sang animal nga kawatan. Diyos ko. Patay na si Day Agata. Sang ulang, Chay Dayang? Ay, mga 8 na siguro kabulan. Ano? Diyos ko. Patay na gali si Day Agata. Kag suno kay Chay Dayang. Mga 8 na kabulan. Mga 8 man kabulan nga nakahalin kami ni Arman sa bayasong. Kag suno kay Chay Dayang. Ginkawatan sang kwarta kag mga alahas si Day Agata. Diyos ko. Ang kwarta kag mga alahas sa napsak ni Arman. Sa diin niya ito kinkuha. Kalain sa nagasulod sa pensar ko. Pasi kung sang gabi nga nagbalibat siya sa akon nga nagalain ang iyat nga kag nadula siya sa tupad ko. Nagdulog siya sa baryo kag ginkadtuan si Day Agata. Diyos ko. Mahimo ayan ni Arman ang magpatay sang tao. Ano nga klase sang tao ining tao nga ginupdan ko? Kaginsaligan kag mangin amay sang akon anak. Mag-abot siya karon. Pamangkuton ko siya. Bahala na. Sugiran ko siya sang ginahambal ni Chay Dayang sa akon. Kag sa rason nga pagbalik ni Chay Dayang diri sa Masbate. Maupod ako siya balik sa bayaso. Bayaan ko si Arman. Siya na siguro nag-abot. Sa diin bala niya gintago ang napsak niya. Wala na sa idalom sang katre. Temprano ka pa, Arman, ah. Nagpamanila si Busing. Wala ko sang bantayan. Amo bala?
Ba, dala niyang iyanapsak. Tinanong nakaluto ka na? Kaina pa. At sige, sukat na. Manyapo na ta. Gutom na gid ko eh. Sige. Masukad na ako. Hindi ko lang anay siya pagsukiran. Mangita ko sang tiyempo nga hindi siya kapoy. Basi kung maakig naman siya sa akon. Kung makahibalo siya nga nagkita ay kami ni Tsa Dayang. Piho nga hindi na niya ako pagpaop doon kay Chay Lili. Kabay pa nga nagsala lang ako sa suspetso ko si Imo Arman. Kabay pa. Abibay ka ba ako sa tiyan mo, ha? Madali na lang magwang bata ko. Sa akong di dapat makasunod ang itsura. Agod sa sina, gwapa o kundi gani, gwapo man siya. Arman, kung makabata na ako, tani, mapauli kita bisan makadali lang sa bayasong. Ano? Papauli sa bayasong? Mano ka dito? Nahidlaw man ako sa ilang Choy Norma eh. Kag Choy Sidro. Labi na kay Sinon. Siguro tuman gid ang ila kabalaka nga wala ako makapauli. Ay, dumaano ka gid nga magpauli sa bayasong. Tungod may pamilya ako dito, Arman. Mawalo na kita kabulan diri sa Masbati. Kag wala gid ako makapahibalo sa ila nga ari kita diri. Bisan sino man siguro nga pamilya mo nga wala ka makapahibalo sa ila sa imong sitwasyon. Amo man sina ila batyagon. Depende sa pamilya eh. Amo gani. Kilala mo naman ang pamilya ko. Isa lang kasi manang hambata sa ila nga magbalik. Hasta subong, mawalo na kita kabulan. Ari kita gihapon diri sa Masbati. Oo masupon na kita kag magbisita dito sa ila sa bayaso. Pamatyago si imo daw. Nahadlo ka magbalik dito sa bayasong. Ano? Ano nga nahadlo? Oo. May nahadlokan ka bala sa bayasong, Arman? Ha? Edna? Aksyon Radyo! Ang inyong mabatian, isa ka binayaran nga programa. Kung anuman ang ginhambal sa natungdan, wala kahilabtanan ang tagdumalahan sining waragwagan. Madamo gid nga salamat. Mayong adlaw naman sa aton mga tagpalabati. Ini nga programa ginadulong sa inyo sang Life Extension Vitamin D3 for longer life. Kag subong, ari si Mr. Jonathan Granada. Mayong adlaw liwat sa aton nga mga pinalangga nga tagpalamati nga subaybay gid sang aton nga programa sa pagpaybalo sang health benefits sang Life Extension Vitamin D3. So, unahon to Sir Brad ang 5 ka mga rasones kung nga dapat gid kita mga biyan adlaw-adlaw maggamit sang Life Extension Vitamin D3. Una, ang flu or ang trangkaso nga balatian mga biyan very widespread especially diri sa Philippines, sa third world country. Ang sakit ni siya sa mga pigado ang flu or trangkaso or hindi gani tanan gani is qualified nga magka-flu eh. It's because sang season man kag diri sa Philippines kun init, ulan, dugay-dugay tapos dugay-dugay init na naman. So meaning dali kita matapikan sang trangkaso. It's because sa mga bakterya kag viruses nga ara sa aton palibot. Kag ang nakahibalo bala kamo mga abyan nga sa isa ka pagtuon sa Cambridge Journals nga nadiskubrihan nila nga kung may mataas kita nga vitamin D level sa aton nga dugo, makapalayo kita sa mga respiratory tract infections. Kag syempre ang mga bata hindi amo naka-prone sa flu or sa trangkaso kung may mataas nga level sang vitamin D sa ilang nga dugo. It's because nga ginapunggan sang vitamin D mga abyan ang pagtuga sang inflammation sa aton respiratory tract kag malikawan ang pagprolong sang trangkaso sa aton nga lawas. Kaduwa nga rasones mga abyan ang mga muscle weakness or mga arthritis, muscle pain, joint pain. Ini ang masamiman nga ginabatsyag sang aton nga mga kauturan, especially ang aton nga mga katigulangan diri sa Pilipinas. Kag according kay Dr. Michael Holick, ang leading vitamin D expert mga abyan, nga ang muscle weakness gina-cause ini siya kalabanan sang pagkakulang sang vitamin D sa aton nga dugo. Ang pagsakit sang aton nga
mga maskulo nga hindi maka-function properly, ini kulang lang gid sa vitamin D sa aton nga dugo. Kag napamatud-an nila kay ang aton nga lawas puno sang vitamin D receptors. Kag kung may ara kita nga mataas nga vitamin D mga abyan, ang aton nga ginabatsyag nga pagpalanakit sang kalawasan matapna gid or matagaan sang solusyon. Gani maggamit lang gid kamo adlaw-adlaw sang life extension vitamin D3. Number 3 ang psoriasis. So ini ang makatol-katol mga abyan sa aton panit, especially sa mga middle-aged women or middle-aged men sa aton ulo kisan naga upak-upak na bala, so that's psoriasis. Kag suno si sa kapagtuon sa UK PubMed Central na diskubrihan nila nga kung may mataas kita nga levels ng vitamin D sa aton nga dugo, may ara nga pagnubo sang risgo nga kita makaagom sang psoriasis. Kag pwede man naton i-prick ang soft gel mga abyan sang life extension vitamin D3 kag ipahid sa infected area sang aton nga skin nga may psoriasis. So number 4 ang chronic kidney disease, meaning kadugayon nga pagkaguba sang kidney or sa sige-sigib nga pag-antos sang kidney ta kag sa dalayon nga pag-antos sina maguba ang aton kidney sa pila ka adlaw. Ang aton kidney, Sir Brad, isa na siya ka organ sang lawas ta nga involved sa pag-produce ng active form of vitamin D nga makuha naton sa sunlight. But kung may ara kita nga problema sa kidney mga abyan, so problema gyud nga dako kay hindi makapatubas sang vitamin D nga aton nga lawas kung may ara nga problema ang aton kidney. Gani ang solusyon diri mga abyan, gamit na lang gid kita sang life extension vitamin D3 para nga active form na siya, D3 form. Pag inom naton mabuligan ang kidney ta nga makafunctional sang iyang ginahimo sa aton nga kalawasan. Diabetes. So diabetes mga abyan is isa ni siya sa pinaka-alarming nga balatian diri sa Pilipinas kay nagakapatay ining mga may diabetes, not because ng diabetes but because ng komplikasyon nga ginatugas ang diabetes sa aton nga lawas. Kaga syempre sa isa ka pagtuon sa University of Finland naging feature sa Lancet.com nga in which 10,366 ka mga bata nga ginpainom lang sang 2,000 unit, or meaning ang equivalence ni duwa lang gid ka soft gel sang life extension vitamin D3 kag ila gid monitor sa 31 years. Kag nakita nila nga wala gid sa mga bata nga gin subject sa sining pagtuon ang nakaagom sang type 1 diabetes kag syempre sa type 2 diabetes pagid. Gani gamit gid kamo sang life extension vitamin D3 ini nga pahanumdom aton ginaliwat-liwat ang kampanya batok sa pagkakulang sang vitamin D sa aton mga kauturan nga amo ini siya ang ginakonsiderar nga isa sa mga rasones kun nga ang damo-damo sa mga Pilipino subong ang nagakapatay sa lamharon nga pangidaron. Kag mga biyan, kamo ginainvitar ko gid sa aton nga free or libre nga medical check-up or clinic adlaw-adlaw diri sa Life Extension Office. Kag diri kita nahamtang sa ground floor sang Robinsons Mall diri sa Dilion Street sa Tubang sang Manginasal. Daily ang aton medical check-up halin Lunes pagkadto Domingo, kag may ara kita nga napulo gid ka mga medical doctors, and may ara man kita Life Extension Clinic sa Pasay City dira sa May Simeons Aguilar Street dira sa Countryside Convenience Store sa kilid lang. Kag libre dira ang aton nga FBS every Tuesday kag cholesterol. Gani once again for longer life, tandaan Life Extension Vitamin D3. So sa mga gusto magpamangkot parte sa Life Extension Vitamin D3, ari ang numero no 0920-505-6501. Mabakal man ini sa mga butika nga malapit sa inyo. Once again, rekomendado, epektibo kag aton gid nga masaligan ang Life Extension Vitamin D3 for longer life. Aksyon Radyo! Yari ang certified user sang Santon Plus Herbal Oil. Ako si Mr. Jose Vergara, taga Talisay City. Kada gabi kapamasahe ko ni Mrs. kay gaplanakit ang akon lawas. So nabatagyan ko ang kanami sang iya nga resulta sa Santon Plus Nilimin. Mabakaw sa mga butika, malapit sa inyong lugar. Nak, nga pirmi may mancha imo uniform. Pirmi na bunyagan, abi nila yabag o. Hambali sila sang tuod, daan na ina. Kibot ka mo? Sino ka? Ang Tide Announcer. Maayo kay nagka-Tide mo, mama. Puti nga daw mas bago sa Tide. Base sa consumer look. Mula sa #1 na smart dishwashing paste. Galing mo. With over 80% more cleaning power kaysa leading liquid brand sa presyong mas abot kaya. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Smart dishwashing. Tanggaling galing. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS! Kaiba na gid kung may ara na pamilya. Maxfit na ako. May ara Triple Max Power. Kabulig hatag kabaskog sa lawas, panguntra sa sakit. Kag pagpalangga kay misis. Maxfit. Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jelly is the generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. Maxfit with Triple Max Power. Pabaskog lawas, panguntra sa sakit, kag pagpalangga kay misis. Kay iban gid kung may ara na
na pamilya. Maxvet. Mula sa #1 na smart dishwashing paste. With over 80% more cleaning power kaysa leading liquid brand sa presyong mas abot kaya. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Smart dishwashing. Tanggaling-galing. Smart dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang Shane Herb Plus Capsule, isa ka herbal food supplement nga halos puno sang mga bitamina kag minerales. Sarang nga makabulig sa imo problema sa kalawasan. Amo ini ang nakahatag solusyon sa problema sadto ni Joey Misha, 29 years old, sang Barangay Tiling, Banwa sang Kawayan. Matapos nagluya ang lawas, bangod sang tuman nga kakapoy sa biyahe bilang truck driver, ginpasalamatan gid sing dako ang epekto sini sa iya lawas. Kapoy mag-drive, mabatsagan mo gid ang kapoy sa bilog adlaw. Ang akon nga likod, kamot, tiil, gapanag-alay, gagapanag-minhod, bungko ka lang sa bangko, init ang imo nga likod, kagang init pa sang salakyan. Naglaing gid ang akon nga pamatsyag. Kag sa sige-sige ko nga inom, Shin Herbal Capsule, nabatsagan ko nga may alibyo. Subong nagbalik ang pagsik sang lawas ko, kag sige-sige na ang biyahe ko. Overtime hasta magaga. Dako gid ang pasalamat ko sa Shin Herbal Capsule. Ang Shane Herb Plus Capsule, mabakal sa pinakamalapit nga farmasya o kon butika sa inyo lugar. Ang James 7-in-1 Coffee Mix ay may sangkap na Korean ginseng. Nakatutulong ito para maging masigla, malakas ang katawan at tumutulong magpatalos ng memorya. May agaricus mushroom na mabisang antioxidant, ganoderma, tumutulong naman magpaganda ng kondisyon ng atay, at spirulina na mayaman sa protina. Mag-James 7-in-1 Coffee Mix ka na araw-araw. Ang kapeng kakaiba. Mabibili sa mga supermarkets, groceries, convenience stores, and drugstores nationwide. Beside me, Mama, those happy days when you were here to guide me, safe in the flow of your love, sent from the heavens above. No one can ever replace the warmth of your tender embrace. Ano nga nahadlukan? Oh, nga nagbangon ka. Katalag ka sa baba mo. Dalingan ko sa imo. Arman, saan ka makadto? Buset! Naakig siya sa ginhambal ko. May balangid nga nagalikaw siya sa ginpamangkot ko. Ay, Arman, kabay pa nga wala ka lang sang kahilabtanan sa kamatayon ni Day Agata. Kabay pa. Buisit ngid na. Dumibuot siya sa lingon sing panghambal niya sa akon. Hindi man bahimong nagkaibalo siya sa retabo kay Agat ha. Tungod wala na kami dito sa masapuan siya. Nagaduda sa na sa akon. Nabatsikan ko ina. Pero bisan mag-ano pa siya, wala siya sang ebidensya. Ang mga alakas, kinanglan nga madispatsar ko na ini. Mabulay na nga magpabilin pa sa ako ng mga lakas nga nagkuha ko kay Agata. Boss, mangita ako sang ahensya nga mabrigyan sa mga alahas. Jutay na lang ang nabiling nga kwarta sa akon. Tungod ginapadala ko man sila ni Mamang. Ano api kung mabalik ako sa Pilar? Gusto. Mas maayo kung mabalik ako sa Pilar. Dire, kabudlay sa pagsinanayo ko dire. Kagamay mo lang abis sa maspati. Laingid kung dito ako sa Pilar. Madali ako makakita sa kwarta.
ni Edna, mapauli kami sa pilar sa ina ni Mamang. Oo, Norma. Sus, wala gi ko yung maglaom nga makita ko si Edna sa Masbati. Masbati? Uy nga nakalabot siya dito. O ti ano, kamusta siya Dayang? Nagabulo-baligya sa merkado, upod sa tiya sambana niya nga si Arman. Anong siling mo? Nagabaligya si Edna sa merkado? Oo. Kagabi mo, nagabusong na siya. 7 na kabulan. Ano? Nagabusong na si Edna? Oo, gani. Sus, nagniwang siya. Kag ang hambal niya sa akon, mapauli siya diri. Ha? Ikamusta ko na lang kuno siya sa inyo. Ay, abaw, Diyos ko. Ato sa Masbati si Edna? Oo, gani. Ay, basi na sunbulan, mabalik ko sa Masbati. Depende sa order sa amon nga isda. Ay, Dayang, makabalik ka gani sa Masbati. Pahibalon mo gid ako, ha? Kay may ipadala ako kay Edna. Ati oo, Norma, Ay, tuod ka, Jay? Nakita sila ni Jay Dayang kagina sa Masbati? Oo, amoy nang sugid sa ako ni Dayang. Bao, kalayo sang inapukan ni Edna ba? Sa Masbati? Nagabusong na inipito kuno kabulan. Kaga nagabulobeligya sila sang iya-tiya ni Arman sa Masbati. Ay, ang butang, na idlaw nagigubla kay Kasa Edna. Bumay lang kayo, wala sa minatabo to siya. May apo na galing kita siya. May apo na kita, Norma, kay Edna. Ay, naghambal gani ako kay Dayang na kung magbalik siya sa Masbati, may ipadala kita kay Edna. Ano naman ang ipadala mo kay Edna? Nga, Choy, haw? Hindi na siya magpuli, di, haw? Mapauli man kuno siling ni Dayang. Makatapos lang siya kuno bata. Uy, tuod ka, Jay? Ay, salamat ko na mo sinain. Padalaan naton sa mga kararuton